May hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros X. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sa Negros ang amo ni gadulong sa inyo. Update niyo kami via Facebook, YouTube, kag sa KCAT Channel 11. Kag sumumabata niyo kami live sa FM station ka 91.1 FMR Bacolod. Kagyari ng top 10 nga mga balita sa Negros, subong adlaw. Pagtambak sang duta ni Councilor Gonzales gipautat sa Barangay Banago, konsehalo pasaka sang kaso batok sa punong barangay. Pagsuksok sang face mask outdoors mangin optional na suno sa Malacañang. NPA patay sa encounter sa Gihulgan City. Driver sa motor patay matapos mabunggo sa puno sa kahoy. Kag sa good vibes, mga spring resort sa Negros aton diskubrihon. Inatanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, isa ka full-blown hearing ang patigayunon angot sa kaso nga gipasaka batok sa 5 ka magkatapos ang Office of the Provincial Agriculturist nga nagadakip sang isa ka division head. Suno kay Provincial Legal Officer Alberto Nelias Jr. ang 4 ka mga empleyado nga kanday Engineer 3 Ramelo Letran, Herman Abihay, Engineer 1 Resin Palacios kag Maria Luisa Abanyo ang nagpagkamaayo nga mag-submit na lamang sa ilang position paper angot sa grave misconduct nga kaso nga ginpasaka batok sa ila. Ang division head naman nga si Engineer 4 Jimlo Garsula nga nagapangatubang sang 2 counts ng grave misconduct ang nagpagkamaayo nga magpaidalom sa full-blown hearing. Pero kay tungod nga pareho man lamang ang facts and circumstance sang kaso kag isa ka joint resolution ang ipagwa, isa ka full-blown hearing na lamang ang ipatuman. Ginreklamo ang 5 matapos nga ginpahulat ang driver kag gingamit ang salakyan sang Capital Caba Service sa oras nga wala na masakop sa ilang travel order kag ginaalegar sila ang yara sa kalan-an kag naga-inom-inom. Ginapaabot matapos ang hearing sa sulod sang 60-day preventive suspension sang 5. Same lang, it's like same na lang. hearing. Because it's just the same resolution for all 5 because it's just one, it contains the same set of facts and circumstances. So, ano lang na siya gyapon, joint resolution man na siya gyapon sa ulihi. So all 5 of them mahiring? All 5 mahiring. So, the 4, they can choose to participate or they can just, wait for the, resolution of the case considering it's just a few evidence. It's just only a few evidence has been submitted. Sa number 9, pag-regulate sa mga sidewalk vendors ang natalana sa tiyon nga matapos na ang pagkayo sa Libertad kag Burgos Public Market sa Bacolod. Sa Disyembre, ginapabot nga matapos na ang rehabilitation project sa Burgos Libertad Market. Sunod sa kay City Administrator Attorney Boyet Maghari, mayara naman sa delay sa pagkaayo sa Central Market, ngayara lang sa 10% accomplishment. Pero sa tiyon nga mahumana ang mga merkado, suguran man sang syudad ang estrikto nga pag-regulate sa mga sidewalk vendors, ilabi na sa area sang Libertad. Magatala na man ang syudad sa lugar para sa mga sidewalk vendors, agon hindi maapektuhan ang lakat sa trapiko sa syudad. Dason may mga specific areas man sa street vendors ta hindi taman sila gid yang hindi ka man na pwede kapag gusto gid subong kay may enforcement unit man. Sir, after matapos ng renovation kag ma-plaster ang traffic sa market ang foot traffic, we will go back to that regulation. Sa number 8, ang house-to-house vaccination campaign ang nagapabilin nga pinaka-epektibo sa COVID-19 vaccination campaign sa probinsya. Inisunod kay Provincial Health Officer Dr. Ernel Tumibang nga nagsiling nga mahinay sa gihapon ang pag-idog sa vaccination program pero ila ginabuhat ang tanan labi na sa paglapot sa mga senior citizen. Mas dako ang pagpanghangkat labi na ang mga yara sa nabukid nga barangay. Suno kay Tumimbang, hindi man pwede nga sila ang hulaton sa gintalana nga mga vaccination center kundi sa kaun gid kag katuan balay-balay nga mo sa karon ang ginapatuman sang PHO. 90% sa mga senior citizen ang dapat mabakunahan sa Pinas Lakas target kag 50% naman sa general population ang dapat madapatan sang booster
booster shot. Sa Pinas Lakas Strategy, ginasunod sa PHO ang pagpahamtang sang pagpangbakuna sa mga malls, eskwelahan, bus station, kag mga merkado. 67.94% ang fully vaccinated sa target karon sa probinsya sa September 3 nga report sini. 566,366 pa ang dapat labuton o kung dapat mabakunahan. Sa number 7, sa Talisay City, driver sa motorsiklo patay matapos mabunggo ang iyang motor sa puno sang kahoy sa igad sang dalan. Patay ang driver sa motorsiklo matapos ini mabunggo sang kahapon sang kaagahon sa puno sang kahoy sa kilid sang highway sa barangay Efegenio E. Lizares sa syudad sang Talisay. Ang biktima gikilala kay Erigan Gidukos, 36 anyos, sunod sa traffic investigator. Madasig ang pagpadalagan sang biktima sa iyang motorsiklo bangod sa mapuli na kuntani ini sa ilabalay para magrimit sang iya kinitaan agud ibakal sa buga sa sulod sang balay. Sunod sa pulis, bangod sang kadasigon nadulaan sa kontrol ang driver amukon nga nakabunggo ini sa puno sang Gemelina sa kilid sang dalan. Bangod sang impact, naglabog kag natumba pa sa dalan ang biktima. Patay na sa mag-abot ini sa ospital. Happy anniversary, Team Digicast. Congratulations for carving your own space under the sun and for being passionate and courageous defenders of the truth. May you always find joy and fulfillment in serving our people and in uplifting the truth, justice, and democracy in our beloved country. My best wishes to all the members of your team. Congratulations once again. Sa number 6, NPA ginako ang pagpatay sa 3 ka mga persona lakip ng isa ka punong barangay sa Banwa, sang Calatrava. Nagpagwasang kahapon sa statement ang Roslyn Gina Pelie Command Northern Negros Guerrilla Front sang New People's Army nga sila ang nagpatay sa 3 ka mga persona sa Banwa sang Calatrava sa nagigid nga bulan. Lagip na ang pagpatay sa isa ka punong barangay. Sa statement ng NPA, ilang nga ginpatuman ng standing order gikan sa Revolutionary People's Court and People's Government batok sa mga ila ginaalagar kriminal kag counter-revolutionaries. Ila ginako ang pagpatay kay Along Barangay Captain Benjamin Havok sang Agosto 26 nga ila ginaalagar protectors ng illegal drug transaction sa barangay kag isa man kakatapos ang military intelligence. Sang Agosto 12 naman ila ginpatay si Renato Estrebillo nga sunod sa ila notorious nga kawatan kag isa man siya sa nagatipman sa tropa sang army. Agosto 7 naman ila ginpatay si Rodel Nobleza nga ila ginasiling responsable sa natabo nga pag-raid sang army sa NPA sadtong Abril 2019 nga ginkamatay sang ilang mga upod lakip na sibilyan. Siyang isa man ka drug peddler suno sa grupo. Ginpahayag naman ni General Inocencio Pasaporte, ang commander ng 303rd Brigade, nga ang pag-ako sang rebelde nga grupo ang hindi magahatag sa ila sang absuelto sang ila ginhimo kag ini ang gamiton sang army agud pasakaan sila sang kaso. Sa number 5, sa Negros Oriental, isa naman kakatapos ang NPA ang pataas sa encounter na nagluntad sa Gihulngan City.
Isa ka miyembro sa New People's Army ang patay sa naglutad nga engkwentro kailasang aga sa Barangay Trinidad sa Gihulgan City. Sa report sa Army, ang tropa sa 62nd Infantry Battalion ang nagpatigayon sa patrol sa area. Angot sa report man sa Army nga presensya sa mga rebelde kag ilang pagpangilkil. Dito nakaengkwentro ang tropa. Sa ginubulubanta, 8 ka mga NPA members. Isa ang napatay nga rebelde matapos ang 5 ka minuto nga firefight. Na-recover man ang 2 ka mga armas, granada, mga bala kag iban pagid nga mga pagkabutang. Wala naman sa may nasamaran sa bahin sa Philippine Army. Sa number 4, e-governance, housing and health program, lakip na food security measures kabahin sa ginhatagan prioridad sa executive legislative agenda sang Bacolod. Ang pagtukod sa Bacolod Express Services Office sinutuyo sa Benitez Administration pinaagiman sa pagpatuman sa e-governance agud man mangin effective kag efficient ang pagserbisyo sang syudad sa publiko. Kabahin man sa luyag tagaan atensyon ni Mayor Albi Benitez upod sa katapos ng konseho kag mga department heads sa Executive Legislative Agency ang pagpasanyog sang health program pinaagi sa Bacolod Comprehensive Health Program kag pagapaayo sang barangay health centers. Naistoryahan man sa pagsinapol ang housing project para sa mga informal settlers, ilabi na ang mga yara nagapuyo sa coastal barangays. Tuyo mas sa syudad nga buligan ang mga mangunguma para mapasanyog ang ila palangabuhian. Dungan pa pabaskugon sa nga food security measures. Ginduso sang alkalde nga ang syudad amo ang magabakal sang ani sa mga mangunguma kag maga-distribute sang ila produkto sa mga merkado agud mapaiway ang mga middleman. Sa number 3, 30% nga buhin sa budget sa mga departamento sa gobyerno probinsyal ang ginapaabot kay ipatuman pero hindi makaapekto sa mga benepisyo sang mga empleyado. Wala pa makasabit sa sanggunian panlalawigan sa 2023 budget proposal. Sunod sa kay Provincial Administrator Fernando Diaz, yara na sa kay Governor Eugenio Jose Lacson ang magpatpat sang kung ano ang mangin prioridad sa 2023 budget. Pero kay tungod sang masobra 700 million pesos nga buhin tugaman sa pagdubo sang National Tax Allotment, 30% across the board nga buhin sa maintenance and other operating expenses sa tagsa ka mga departamento ang ipatuman. Ang mga labing importante lamang ang pwede nga mahatagan sang budget kag ipaiway ang pwede anay mapaiway. Pero sunod sa kay Diaz, ang mga benepisyo sa mga empleyado ang hindi maapektuhan. Sang Hulyo, napatuman ang 3rd tranche sa Salary Standardization Law kag ang 4th tranche ipatuman sa masunod nga tuig kag iniya ang napainana sang pondo. Parayon ang pagbulig kag benepisyo sa mga empleyado nga epektado man sang sitwasyon sa karon sang ekonomiya. Nagapabilin nga importante ang mga job order worker, casuals kag yadtong sa idalom sang contract of service kag wala sang pagbuhin sa matabo suno sa kay Diaz. Sa karon padayon pagani ang hiring kag nagalakip ini sang 190 ka mga mangunguma angot sa Rice Sufficiency Program sang probinsya. Full swing ang operation sa Negros Residences kag Negros Food Market Terminal nga upod sa iban pagid nga mga economic enterprise sa probinsya ginalamuman nga makabulig sa local income. All the offices got their share of the burden nga mag-reduce ang ilang MOE. Ito ang mga flagship projects ni Gov nga pang-announce during his inaugural speech nga mapunduhan gid o food security, environment, aton nga watershed, ang pag-PPP sa aton nga bulk water. We will also help our employees absorb the economic difficulties that we are facing by giving what is due to them under the law. I wish you well, and may you continue to provide the news that the Negrenses
need, no? And I'm very sure that your news reports will always be the real story. Congratulations, Digicast. Sa number 2, optional na ang paggamit sa face mask outdoors suno sa Malacanang. Ginapprove ni President Ferdinand Marcos Jr. ang rekomendasyon sa COVID-19 Task Force nga himuon na nga optional o kung voluntary ang pagsuksok sa face mask outdoors, pero hulaton anay ang executive order ango sa sini nga bag-o nga polisiya suno sa Department of Health. Suno sa kaya Press Secretary Trixie Cruz Angeles, ang Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Diseases ang naghimo sang rekomendasyon sa presidente may kangtanan sa gin-adapt man nga polisiya sang Cebu City. Dugang pa ni Cruz Angeles, ang rekomendasyon ang specific sa optional nga pagsuksok sang mask sa mga open spaces nga may ventilation, pero ang mga senior citizens kag ang mga immunocompromised ang ginaabisuhan nga padayon nga maggamit sang face mask. Kag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Pagtambak sang duta sa propiedad ni Bacolod Councilor Vladi Gonzales sa Barangay Banago, ginpauntat, konsihal, magapasaka naman sang kaso batok sa punong barangay. May report si Nico Delfin. Antes pa man naghinyo sang resolution of no objection sa barangay na amat-amata na sang kumbuyahan niya ginapanag-iyahan ni Councilor Vladimir Gonzales ang pagtambak sang duta sa iya propiedad sa Purok Bayanihan sa Barangay Banago. Suno kay punong barangay Ricky Mijares sang Barangay Banago, madamo sa mga residente ang nabalaka sa epekto sang pagtambak sang duta sa nasakpan nga propiedad sang konsihal nga yara lang sa kilid sang baybay. Bangod wala man sang Rono, ginpablater na kagin pauntat sang barangay ang ginihimo nga proyekto. Nga ang project na nga gindalasa niya, ang guba niya, iyan iya ka syudad man project mong ang shoreline protection na nga ginimo namong boulevard. Nga nagasto mo na ang syudad pagi sa city engineers, kami sa barangay nagasto man. Tidra sa nagagiging guba yada. Ang akon lang yung punto nga gipablatter ko nga kung i-question ko sa gobyerno may itudlo ko, may blatter ko kay kalain man na nga ako daya manabat sina bilang barangay kapitan ti ang masabat sinaya ang tao nga nagimo sinada amo na yung masabat. Ginsiling naman ni Gonzales nga may nagakaigo sila nga permit sa mga natungdan nga ahensya angot sa ginhimo nga recovery project sa iya nga propiedad. Iya ginpatag nga separado ini sa ginadihon nga reclamation project para sa 247 hectares nga shoreline nga nasakpan sang zone 1 to 5 hasta sa Barangay Banago. Nagligad lang nga simana sang gingrant sang konseho sang syudad ang Rono nga ginihinyo sang Bacolod Reclamation Gateway Corporation. So that is a totally different item. Ang ginareklamo ni sang kapitan is the ongoing recovery project being done by our company, ang Home Invest, for the recovery of titled property. Ang property na erode ina through the years. So our company secured a permit from DNR specifically saying the embankment and soil protection, slope protection. Tungod sa natabo nga pagpauntat sang recovery project, si Gonzales ang natalana man magpasaka sang kaso batok sa barangay kapitan. Because I can file a charges against him of usurpation of real property. Sa recovery ginstop na niya namon because pagsulat niya to na nga ko din sa iya Rono sa iya either he will give it or not. I don't think there's a requirement. Ginsiling naman ni Vice Mayor Elcid Familiaran nga natalana ang separado nga public hearing sa konseho kag sa Barangay Banago angot sa reklamo sa mga residente sa ginapatuman nga recovery project kag ang ginaplano nga reclamation project. Nico Delfin para sa Digicast Negros.
Sa good vibes, may mga adlaw nga tuman ka init kag kanami ihulom sa tubig. Kag mas manami pagid kung matugnaw ang tubig. Yari ang pila sa mga springs nga pwede mabisitahan sa Negros sa report ni Romeo Subaldo. Kung magsiling kita nga spring water, tubig gikan mismo sa tuburan. May pila ka mga lugar sa Negros nga maswerte ka may tubig gikan mismo sa tuburan. Kag iban diri, source of water pa. Sa tiilan sa bulkan Kalaon na palibutan sa pila ka mga spring water resort, isa na diri sa may barangay Kabakungan sa La Castellana. Makita diri ang kaduhana spring resort, gikan sa ibabaw, makita mo pa ang mga bato kag balas sa idalom sa tubig. Ang idalom sa tubig, amo sila katinaw. Mala swimming pool ang itsura sa tubig pero wala sang chemical. Duyara ka lang sa idalom sang dagat pero hindi parat ang tubig. Weekdays man kung weekends, wala nagkakahubsan sang tawo ang resort. Gani kung nagaplano magkadto diri, mas maayo nga aga pa para ma-enjoy nga wala masyado sang tawo nga nagaginutok sa lugar. Diri pa mismo nagakuha sang tubig ang iban nga mga residente sa palibot sang resort. Kung gusto mo sang malapit-lapit lang nga spring resort, may araman sa Murcia. Sa Barangay Santa Cruz, makita ang Buro-Buro Spring. Sa unang alantaw sa mga pictures, pensaron mo nga edited. Pero kung ari ka na diri, mapati ka man kung hindi, tuod bid man gali nga amo sila katinawang tubig nga halin sa tuburan. Siya ang perfect example sa ginatawag nila nga crystal clear water. Taga Central Negros ka naman, try mo man kadto sa gintugdan sa barangay Areal sa Carlota City. May ari diri sang spring water o kuntuburan. Kung hindi mo trip magsaka sa mga waterfalls, pwede ka lang diri. Ang pinasahi diri kay tuman katinaw sa tubig kay halin sa ibabaw sa bukid. Kung hapon, napalibutan ang area sa fog. Gani kung late afternoon, nagapanaog na ang mga bisita kay katugnaw na katama sa klima. Kung taga Southern Negros ka naman, itry mo maglagaw sa Mabilay sa Negros Oriental. May isa diri ka spring resort nga ang vibe sa lugar para sa mga gusto mag-move on. Pangpadula stress, lugar nga makalipatan mo sa makadali ang imo nga problema. Pangitaalan sa Google Maps ang Basakan Spring. Sa unahan lang sa Kabangkalan City, makitaan ang ini nga resort. Isa ka construction worker nga si Rodolfo Gaudan ang tag-iya sa resort. May kaibalo ka mo bala nga 15 katuig niya nga gintapos ini. Luyag niya nga mayari sa source of income kung mag-retire na siya sa trabaho bilang isa ka panday. Gani, ginamat-amat niya tukod ang ini nga swimming pool nga spring water ang unod. Ang pinasahi diri kay overlooking ini sa matahom nga view. Kadamos ang iban pagid nga mga spring resort nga wala ta pa madiskubre sa Negros. Ikaw na lang ang ginahulat nga magdiskubre sini nga mga lugar. Pila lamang ini sa kadamo nga mga spring resort din sa Negros. Kadamo pigod wala ko na discover. Di din gitong namian mo. Ang pinakalapit sa Murcia lang. Bing ako namian mo kuno sa pero kung tugnaw-tugnaw do bakurog-kurog na gid. Hindi naman tada makalawig. Pero sa pagtatabag nga kadamo ugali sa aton din sa Negros nga dapat kalantuan pa. Natural ning ha. Correct. Kagabi itong mga balita sa Negros subong adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagkatabo sa imo nga palibot. Kung dapat balanse ng eksakto mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagat sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tugtog sa buwas, ako naman si Romeo Subaldo. Mayong hapon.